Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga nagpulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. PNP mas pabasugo na presensya sa Dalanon kasunod sa natabo nga rambol sa pamatanon sa barangay Mandalagan sa Bacolod. Babae nga nagpakuno-kuno nga abogada dakop sa entrapment operation. 300 billion pesos italana para sa underground cabling sa Bacolod. Mga kanyon sa Bago City, balik si Gabong sa buwas. Kag sa good vibes, mga amo nagpanaugikan sa kabukiran sa barangay Mailom sa Bago sa tripping ni Rumeng. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, matapos ang duha ka tuig, balik na ang sigabong sa mga kanyon sa Dalanon sang Bago City sa alas 5 de Nobyembre. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga sigabong sang kanyon ang liwat nga mabatian sa Dalanon sa Bago City, Boss Aga. Ini pagdumdum sa kadalagan sa mga Negrense nga soldado kontra sa mga Espanyol nga nag-isol sa makita ang mga kanyon sa mga Negrense. Lipod sa ila ihibalo, himo lang gali sa amakan ang mga kanyon. Pero ini ang naghilway sa probinsya sadtong 1898. Buwas, liwat ini nga masaksihan sa pagsaulog sa alas 5 de Nobyembre. So, supposed to be 24th and 25th year na namon. Subong nag-backtrack kami, nagbalik kami. Subong ang amon ika 24th year for sigabong sang mga kanyon. 24th year? Paganda na para sa dasong nga tuig nga 25th year niya. Kagabi, ginsugura na ang selebrasyon pinagi sa pagpakita sa mga natural wonders sang Bago City sa Bantayan Park kung saan diin ginpakita sa publiko ang litrato nga kuha ni Engineer John Kimo Laluma nga isa ka kilala nga landscape photographer. Sunod sa City Environment Management Officer sang Bago nga si Vicente Mesias, gintanyag ni Laluma ang iyang serbisyo sang libre para mapakita ang katahom sang kagulangan sang Bago City. Then finally, lo and behold, the materials are out and there are only two words that best describes the output. And these are naturally wonderful, which translates to the nature wonders or natural wonders of Bago City. Para kay Laluma, makapoy kag hindi basta-bastang ila inagyan para lang makuhaan sang litrato ang mga busay kag kagulangan sang Bago pero worth it ang tanan. Bisan pang 6 ka oras kalakat para malabot ang hardin sang Balo nga para sa iya pinakapaborito niya nga subject sa Bulkan Kanlaon. Ever since actually dream ko gid magsaka sa Kanlaon. So wala man gid kay tungod nga alert level 1 kita. So ang hardin is actually near the 4 kilometer danger zone. So dira lang taas ta. And dito ko nakita nga nambal ko lahat sa home gidya ka, the beauty is there. You just have to ma-effort ka lang gamay para makita mo. So, ang iyang exhibit ang makita sa Bantayan Park bilang kabangin sa 5 de Nobyembre sa Bago City. Samtang sa buwas may awarding naman sa mga cheque sa mga benepisyaryo sa Capital Lagoon bilang selebrasyon naman sa probinsya sa 5 de Nobyembre. Sa number 9, 12 oras ka brownout na tara na sa Domingo nga adlaw sa pinakabahin sa Bacolod City. Ang National Grid Power Corporation ang mag-shutdown sa Bacolod Reclamation 69 kV line. Ang mga maapektuhan diri ang mga substations ng Central Negros Electric Cooperative sunod sa kay Acting General Manager Ervin Stanley Uticar. Nalakip sa mga apektado ang ASDES Gonzaga kag Reclamation Substation Manila 6 ang aga tubtub 6 ang gabi. Dungan sang preventive maintenance kag pag-check sang fault clearance system sang NGCP. Ang Sineco magapatigayon man sang maintenance activities. Magailis man sila sa mga linya sang kuryente, mga poste, kag mga magapangutod sang sanga kag kahoy nga sablag sa mga power distribution lines. Yari ang mga areas nga sarang maapektuhan sang brownout. Sa number 8, magapadulong sa Australia si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kaupod ang 6 ka iban pa. Vice Governor Jeffrey Ferrer ang mangin acting governor sa isa ka semana.
Sabado sang hapon magabiya na si Governor Lacson para sa official business sa Darwin Northern Territory sa Australia. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga magaupod man sa gobernador sa amo nga trip, madugay na nga partners ang probinsyang Darwin sa patag sang job placement kag training programs. Magasapol kag magahatag sang courtesy call si Lacson sa mayor kag sa mga ministers sang tourism, education kag disaster preparedness. Sunod kay Diaz, bisitahon man ni Lacson ang mga negrense nga estudyante kasubong man mga workers nga natigayon pagi sa programa sang probinsya. Magaupod man sa Tourism Officer Cheryl Dicena, Nolitsi Administrator Cristina Orbisido, PIO Charina Tan, kag Project Development Officer for Disaster Risk Reduction Irene Bel Plotenia. Sila tubtub sa Nobyembre 11. Magaserbe naman nga Acting Vice Governor si Board Member Manuel Frederico. The representatives of these institutions inviting the governor, and we will also take time to look at the conditions of our working students and those who have already graduated, no, sa ilang pagtuon dito sa Darwin, and kung kamusta ang ilang working conditions, living conditions, and see to it that their welfare is well protected dito. So, amo na siya until the 11th. Sa number 7, NPA nag-ako sa pagpatay sa isa ka lalaki sa Sipalay City nga suno sa ila, isa ka Intel asset kag kawatan. Ginako sa New People's Army ang pagpatay sa 30 anyos kasi Dominador Tecson sa Miyerkules sa barangay Manluhok sa Sipalay City. Si Tecson na nagabantay lang sa bus ang siya ang ipalapitan kagintiro sa makapila ka beses. Sa statement sang Armando Sumayang Junior Command, ilagin pamatbatan sang silot kamatayon. Si Tecson nga ilagin alegar aktibo nga intelligence asset sang gobyerno. Ilaman gin siling si Tecson ang nagapangawat sa kasapatan sa mga pumuluyo kag nagapanghold up. Ilagin siling nga ila inigid buhat agud mapangapinan ang pumuluyo. Sa number 6, lansihanay sa iligal nga droga ang ginalantaw nga motibo sa nga PNP sa pagpatay sa isa ka negosyante sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Iligal nga droga ang isa karon sa ginatanaw sa Police Station 8 nga motibo sa pagpatay sa negosyante nga si Jerry Gasendo sang Miyerkules sa Dalan Araneta sa Barangay Tangub sa Bacolod. Naga-drive lang sa iya motor si Gasendo sang siya ang gintiro sang riding in tandem. Sunod kay Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station 8, si Gasendo ang gintudlo nga source sang iligal nga droga sang suspect nga naaresto sa buy-bust operation nagligid nga semana sa Barangay Takuling. Gani lansihanay sa iligal nga droga o kung wala mabayaran nga shabu, amo karon ang ginalantaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Gasendo. Padayon pang follow-up operations ng PNP agud matumod ang mga suspect sa pagpatay kay Gasendo. Sa number 5, isa ka babae nga nagpakuno-kuno nga abogado gindakop sa entrapment operation. Suspect katapo pa sa anti-crime organization. Arestado ang 41 anyos nga si Johnny Lee Lacson nga nagapakuno-kuno nga abogado matapos inigin-entrap sa kapulisan kahapon sa Barangay Sumag sa Bacolod. Sunod sa kay Captain Rondil Tapang, hepe sa Police Station 9, sang Hulyo sang mabalaan sang suspect ang problema sang tagreklamo nga iya nakilala sa parlor may angot sa partner sini nga napreso karon sa BJMP. Ginpangakuan sunod sa kitapang ni Lacson ang biktima nga iya buligan makagwa sa BJMP ang iyang partner. Nagatag na sadto sang 1,000 ka pesos ang biktima kag tuyo nga magpangayo sang duga nga 30,000 pesos si Lacson. Amo kun nga nagpangayo na sang bulig sa PNP ang tagreklamo kag ginentrap ang suspect. Naresto siya kag natukiban nga hindi ini matutuod nga abogado kag nagpakuno-kuno lang. Nahibaluan pa nga siya ang katapo man sang Non-Government Anti-Crime Community Service Group Organization nga force multiplier sang PNP. Ginpanawagan naman ni Tapang ang iban pa nga mga biktima ni Lacson nga magpasaka sang dugang nga reklamo batok sa iya. Sa number 4, nadugaan sang 4 ang cholera cases sa Negros Occidental. Siyudad sa Talisay ang may pinakamataas nga na-record nga kaso.
Sa report sa Provincial Health Office as of November 4, nagdangat na sa 24 ang cholera cases kung sa diin duha ang napatay. Sa bag-o nga datos nadugangan sang 3 ka bag-o nga kaso ang Talisay City kag may 1 ka bag-o nga kaso ang EB Magalona. Syudad sa Talisay ang may pinakamataas nga na-record nga kaso karon, napulo. Ang Silay City kag EB Magalona ang may pareho nga may 6 ka kaso kag 1 ang napatay. Tig-isa naman ang syudad sang Victorias kag Banwa sang Calatrava. Sang Lunes lamang nga pagsinapol sa Health Board, ginpasar ang pagtukod sa Provincial Food and Drinking Water Quality Monitoring nga amo ang magabulig man sa mga LGU nga wala pa makatukod sa amo nga komitiba. Sa 31 ka mga banwa kag syudad, 11 pa lamang ang may kasubo nga monitoring committee. Sa number 3, ginakinahanglan sa karon sa probinsya ang dugang nga mga pulis nga magabantay sa Banago Port inimayangot sa kampanya sa gobyerno kontra ASF. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, bangod nga may kakulang man sa karon sa mga pulis sa Bacolod City PNP, magahingiyo ang probinsya sa Negros Occidental PNP sang 3-4 ka mga pulis nga ma-assign sa Banago Port angot sa monitoring sang Joint ASF Task Force sa ginapatuman nga ban sa pork ag pork products. Sa November 1 to 3 nga report sa Provincial ASF Task Force, 35,214 ang balor sa mga nadakop kag masobra sa 22,000 pesos ang gikan sa Banago kag Bredco Port. Ini ang kumpiska kag ginsunog. Hugot nga ginapatuman ang pork banning sa mga lugar nga may ASF cases sa tinutuyo nga mapangapinan ng industriya. Sa Oktubre, masobra sa 448,000 pesos nga balor sa pork ag pork meat products ang nadakop sa mga entry points sa Negros Occidental kag Bacolod. Pila sa mga na-intercept nga mga produkto ang gin-ship back kag may mga ginsunog man sunod sa kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana. Nalan additional pagin manpower to man Banago Port, no? Kay ang aton nga PNP assigned by the city police office o Bacolod do kulang, no? So I was asked to make representations to the provincial director of NOCPO sa kay Colonel Pamitan if we can give additional policemen at least 3 hasta 4 lang anay to augment the lack of police personnel deployed by the city police office. Sa number 2, ₱300 million nga pondo ang plano nga italana sa Bacolod LGU para sa underground cabling. Masobra man sa 71 tons ang nakakas nga mga spaghetti wires o kung mga nagalinambod kag hindi na magamit nga cable wires ang telcos ang nagkuha sa Task Force Spaghetti Wires humalin sang Oktubre. Suno kay Councilor Al Victor Espino, sarang mabuhina na problema sa spaghetti wires kung matigayo na ang ginadihon nga underground cabling nga system. 300 million pesos nga pondo para sa construction ng underground cabling system ang igaduso ni Espino sa iga-file nga resolution sa Konseho. Tuyo ni Mayor Albi Benitez nga paagi sa underground cabling system makaganar sang dugang nga income ang syudad bangod magabayad ang telcos para sa access. Suportado naman sa mga tiglawas ng telco ang proyekto sa pagpati nga sarangman mapaiway ang mga disturbance sa internet kag communication lines pati na sa mga power lines kung may kalamidad kasubong sang bagyo. Well, unahon ta lang ang mga major thoroughfares, no? We're looking why na kadumdum sa exact amount, no? But about 100 or 200 million to ang initial nga allocate for mga underground facilities. Not just for the convenience of our consumers, but kung ma-underground na ni siya, ang matabo siya na, this will protect it against the elements. Kung may bagyo kunara, kaya sa poste, masami, nagkakautod, nagkakatumba, or it is subject to at the mercy of the elements. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa pag-amat-amat balik sa normal sa tanan, balik rambol man ang mga pamatanon sa dalanon. Kailan sa kaagahon, isa ka rambol na nagluntad sa guwa sa isa ka ilimnan sa Barangay Madalagan sa Bacolod City. May report si Nico Delfin.
Viral sa social media ining video sa mga nagrambol nga mga pamatanon sa lang sa isa ka ilimnan sa Dalan Lacson sakop sang barangay Mandalagan kaina sang kaagahon. Sa video nga kuha ni Makhil Canales, makitaan pa ang isa ka babae nga nagabulig puli sa isa ka lalaki nga ila nakaengkwentro. Suno kay Canales, may nagkalapilasan sa rambol kay may gindala sa ospital. Ginsiling ni Police Lieutenant Liberty Indiape, Public Information Officer sa Bacolod City Police, regular nga nagalibot sa mga ilimna ng police mobile, kag natabuan nga wala sang pulis sa lugar sa natabo ang insidente. So pwede gid naton man nga pabaskugon pagit ang aton nga police visibility dira no sa nga area kung sa diin permi nagakadto or naga-standby naga-kadto naga-night out ini mga kabataan ini no. Karon nga nagalog naman ang mga health restrictions na lakip na diri ang pagkakasang curfew, nagapanawagan si Indiape sa mga opisyales sa mga barangay nga kung mahimo magtala na sang tanod malapit sa mga ilimnan agud mapaiway ang gamo. Medyo paligwa na ang aton mga protocols no sa COVID-19. Gayo kita sa gihapon nga nga wala na sang magulagaw sa kagag-ihon no. Atong ina safety para sa masakit kontra masakit kag syempre sa peace and order no. Ang PNP ang liwat man nga nagapangabay sa mga ginikanan nga hugot man nga bantayan ang ilang mga kabataan agud indi na makagwa sa puluyan kun gabi kag maglabot sa mga ilimnan hasta kaagahon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kaagyari naman ang papabalo namon nga good vibes sa inyo para sa sining nga weekend. Sa Bago City, may kapit sa 40 ka mga amo ang nagakakitaan nga nagapanaog sa highway sa Barangay Mailom. Nagahatag ini sang kalipayan sa mga naganilabay, ilabi na sa mga kabataan. Hindi man abi sa tanan nga tion makakita ka sang amo sini kadamo nga mga amo, kag iban diri mga baby pa. Pero nakahibalo ka mo bala nga ang pagpanaog sa mga amo gikan sa kabukiran ang hindi manami nga senyales. Mahimo kami nagasabad sa ilang ilistaran o kun may nagapahog sa ila. Mahimo man nga nagutom sila kag wala na sa may makaon sa ilang ilistaran. Kaag nakahibalo ka mo bala nga kun maanad ang mga amo nga nagaupod sa pagsinalayo sa mga tawo, hindi na sila pagbatulon sa ilang nga mga tribo. Inang aton istoryahan sa buwas sa tripping ni Ruming at 7 p.m. Sa Sunday naman, masobra sa 70 ka mga individuals kada man diri mga performers ang ilang gitagaan sang first aid sa pagsaulog sa Mascara Festival sa Bacolod. Mga youth volunteers sila sa Philippine Red Cross nga nagpalabot sang relief assistance sa mga nahalitan sa Bagyo Paeng kag sa mga pamilya nga naapektuhan sa tinalikdan nga engkwentro sa Mamayaran City. Sa tuyo nga mapadamo ang ilang mabuligan karon gilunsad ang Adopt Pula Project. Aton kilalahon ang ilang mga volunteers sa sinang episode sang Paganihan. Barbang pagtuhaw sa mga amo dira kung sa Mailom naging instant nga tool sa instruction. But according sa City Tourism Office, dapat hindi kaya dapat papuliun sila kung di sila nag-start. Kaya timing wala na kabalo amo na niya pero inablang pati sila affected mabla nga basit nagadjutay na sila nga nagadjutay kag tungod sa mga kinatabo man sila. Kaya basi magkalabungguan sa salakyan. Kag kosong accident pa no sa ita. Okay, speaking of accident, inihatong yung mga volunteers, Barb, kadamo sa ilang mga ginabuligan, aksidente, mga nakuhalitan sa encounter, tanan ila sakop pa. So, kitang pasalamat sa mga people. Salamat sa serbisyo nila. Kaagom ito mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa gang eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!